Mga puso, Western Visayas Transport Cooperatives, kag iban pa nga transport group sa riyon, nagpasalig nga hindi magupod sa patigayunon nga nationwide transport strike sa Madason nga simana. Dako nga porsyento sa mga traditional nga PUJ sa Panay na consolidate na sunod sa WVTC. Iniagitutukan ni Darrell Marie Sarmiento live sa Luna Street, La Paz, Iloilo City. Darrell? 18 Kate, halos 2 ka milyon ka mga commuter sa Luzon ang maapektuhan sang plano nga untat biyahe. Apang nagpasalig ang mga transport groups diri sa Iloilo nga hindi sila mag-ugyon sa week-long transport strike. Agud pamatukan ang ginaduso nga PUV modernization program sa gobyerno, plano sang pila ka transport group sa pungsod nga magpatigayon sang isa ka semana nga untat biyahe umpisa sa Lunes, Marso 6. Apang ginpahayag sa chairman sa Western Visayas Transport Cooperative nga nagdesider ang mga transport group sa Iloilo nga hindi magupod sa untat biyahe agud hindi mabutang sa alang-alang ang mga pasahero. Bilog nga transport cooperative, bilog nga chairman, no? Kagin desisyonan dito nga hindi kita magupod. Hindi kita magupod. Tungod nga kitaya, consolidated ng kitaya. Apang tunga naman ang opinion sa pila ka mga driver na tuhoy sa plano nga untat biyahe. At timupod na kami ay, hindi kami mupod, nasugot kami nga modernize ng tanan, hindi man. Mag-strike-strike tada, wala man tadya pong kwaon tada, okay na tanay kung may kwaon tada, may matag sa atong bugas, kakalanan kayo, okay? Sunod naman sa ininga commuter, matuod perwisyo sa mga pasahero ang untat biyahe. Apang naintindihan kuno sini ang kausa sa mga driver na tuhoy sa modernization program. Pila ka ba ang nagasalig sa ila? Kung i-face out ni mama, modernize, paano na lang sila? Magahinun-anon pa ang samahan ng chuper at operators Negros ukon Esestone kag Federation of Bacolod City Drivers ukon Febacda kun magaupod sila sa ginaduso nga untat biyahe sa Lunes. Apang sunod sa chairman sang Esestone, dako ang posibilidad nga hindi magpasakop ang masobra 3,100 ka driver operator members sang duha sa pinakadako nga organisasyon sa mga chuper sa Bacolod. Inibagod madasig kuno nga naaktuhan sang LGU ang ila reklamo may angod sa mahinay nga processing sang Provisional Authority sang LTFRB. Pero medyo alang-alang kami diya, kay lain man yung, ang problema, isa lang. Pero ang diretso, medyo nasolusyonan naman. Daw medyo wala naman kami kabudlayan sa pagklase sa amon mga PA sa pag-renew. So, tikon hasta until June 30 na lang. So, may mga magkalatabo pa man sina, no? Wala pa sang kumpirmasyon kung mag-upod sa untat biyahe ang duha ka grupo nga nagsipak sa Esestone nga may ruta man silingan kag Fortune Town Central Market. Magapatawag naman sang dialogo upod ang transport groups ang LTFRB6. May isa pa kami binakulat nga, no? Na MC, after sina, we will dialogue with the operators. They raise that question, we will address it. Kate, sinilang hapon nagpagawa sang statement si LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guades III. Ngayong bis June 30, ang deadline sa mga traditional jeepney nga magsulod sa isa ka korporasyon o kon kooperatiba, ginpalawig ni tugtog December 31, 2023. Ilaman sinigin pathag nga wala sang kaangtanan sa natalana nga week-long transport strike sa Madason nga simana ang ila sini nang indesisyon. Kate? Madamong salamat, Darrell Marie Sarmiento.